Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, petsa 22 na, bulan sang Enero tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, police visibility dapat mabakuron bisan pa may pandemya. Mensahe ni Gobernador Lacson sa mga kapulisan sa traditional New Year's call sa Kapitolyo. Mayor Bing Yunardia, padayon ang negosasyon sa iban nga vaccine manufacturer suno kay City Administrator Imang. Hepe sang Police Station 3 nagpanginwala sa mga akusasyon sa ilagindakop sa illegal gambling sa Barangay Mandalagan. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Gin-aprubahan sa committee level ang ginaduso nga pagsuspender sang pagpasaka sang contribution rate sa Social Security System. Sa virtual hearing, ginaprubahan sang House of Representatives Committee on Government, Enterprises and Privatization ang ginaduso nga pagpaiway sa pagpasaka sang kontribusyon sa Social Security System nga natalana ipatuman subong nga bulan. Pila ka banghag na ang gin-consolidate sa House Bill 8317 nga gin-introduce ni House Speaker Alan Velasco nga naghatag sang poder sa presidente nga i-suspend ang pagsaka sang balayran. Gindipinsahan sang Social Security System ang pagpasaka sang kontribusyon subong nga tuig, pero magakomply sila sa tion nga magmando ang Malacañang nga ipaiway ang pagsaka sang balayran. Dua ka bagay ning igoya. Ang iban nagakabalaka nga mapatong ang pila ka porsyento sa ila balayran sa Social Security System. Pero ang tindog talin sang una, maayo ini nga tikang sang SSS nga aman. Ini ang makabinipisyo buwas damlag. Ang aton sini kaapuhan, apo sa tuhod, kag iban pa. Samtang gadako ang pundo sang Social Security System, ang mga senior citizen padayon magabaton sang ila binipisyo, pensyon tagsa kabulan. Ang nagapasulod sa edad nga 60, ini sila magasugod naman sa pagbaton sang binipisyo. Kung hindi naton pagpasakaan ang balayran sa Social Security System, okay man.
wala man sang diferensya. Base masarangan man sang social security system ang paghatag tanan nga benepisyo pamangkot hasta sano. Hasta pila ka tuig. Iniho ang ako niya plastada. Kung hindi pagpasakaan, wala problema. Pero kung pasakaan, mas wala sang problema. Kay para ini sa palaabuton sa mga ulihing tubo. Madula man kita sa kalibutan, ang aton kabataan, ang kabataan sa aton kabataan, ang apo sa aton kaapuhan, padayon sila magabaton sa benepisyo kon mabakod kag istable ang pondo sang social security system. Hindi ta pagtamdon kung pila ka porsyento ang ipasaka. Ang tamdo naton amo ang buwas damlag sang aton kabataan kag kaapuhan. Nga pag-abot sang tion nga pagdangat nila 60 anyos, may batunon sila nga lamsam kag padayon ang pagbaton sang benepisyo pensyon tubtob sila buhi. Amo na yung pananaw ko ha. Kung pila man lang ka porsyento ang idugang, pinsalon mo na lang gin deposito mo, gin alkansiya mo para sa palaabuton sa imo kabataan, sa imo sini kaapuhan. Amo na ya ang akon pananawan. Pero sa nasiling ko, wala man ako bunggo kung ipaiway ang pagpasaka kontribusyon sa social security system. Ang ginalantaw ko malang niya ang buwas damlag. Amo na ya ang pananawan ko. Nga kon ang pundo mabakod, mintras tanto, padayon maga-enjoy ang aton siniulihing tubo pag-abot sang nagakaigo nga panahon nga sila naman ang magbaton sang pensyon. Pero kon maurot ang pundo, pananglitan, makaluluoy ang aton sini mga kabataan kag kaapuhan. Subong ga-enjoy kita pensyon kag iban pa. Pero pananglitan ha, wala ko gasiling nga matabo. Base bala? Ang base wala imposible mo. Pero kon siling ko mabakod ang social security system, maayo kag may paabuton ang aton sini mga ulihing tubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, good morning na, sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Anano ang mga balita ka mga isyo nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang aton mga merkado? Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya? Kamusta ang kalangitan? Padayon nagadulom, mabugnaw ang kagahon. Karon nga aga ang aton patrol nagalibot na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod, matugnaw ang kaagahon pero handa magserbisyo kag magdulong sa aton sang sitwasyon sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Karon nga adlaw Biyernes, sino ang ara sa patrol nagaman subong at isigurado kung makita sa aton tagpalamati nga gwapa, dalaga sigurado ang nagaman sa patrol karon nga kaagahon si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Aksyon Fred. Kaya sa tanan sininaton nga mga ka-aksyon, mabulubog na nga kaagahon naman para sa aton tanan, Aksyon Fred. Bangod nga ti kabalo naman kita tubtub Pebrero, paniguro Aksyon Fred, no? Ang matulutugnaw nga panahon. Ti ang aton sini Aksyon Fred mga ka-aksyon do, feeling bagyo ta kon Aksyon Fred. Naga-jacket, magwa kong kagahon, especially aton sini mga ka-aksyon nga nagapamerkado, Aksyon Fred. Pangumpra bala ti do ka bagyo feels Aksyon Fred kay ti naga-jacket, naga-bonnet, nagakalo, pero ti at the same time ara sige hapon ang face mask kag face shield. Pero ti sa subong Aksyon Fred nga kaagahon makanay-kanay ang kalangitan galing do medyo matulutalithi naman ang Aksyon Fred, no, ang aton sining kalangitan pero ti kahapon Aksyon Fred kanami lang bangod nga wala sang may na record Aksyon Fred, wala sang may na record nga COVID-19 cases
diriman sa aton Action Fred sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Bacolod mo Di man? kanami lang man bala Action Fred kay ti hamak mo kadamo-damo daan sang sakop sang Negros Occidental pero zero iya ang na-record naton kahapon nga adlaw. Pero ti sa syudad naman ay Action Fred sang Bacolod may ara na lang Action Fred sang 8. Kaya ang kagapon nga Action Fred ang nasyak yun yung tanan kay ang probinsya sang Iloilo nagka-record ya sang 72 ka kaso sang COVID-19. Do base na dala ni sila gani Guro Action Fred sa listahan sa nasyonal nga may pinakadamo man nga kaso sang COVID-19 nga na-record sa bugos nga Pilipinas kahapon nga adlaw. Pero upod Action Fred sang Negros Occidental nga 0 o kung wala sang COVID-19 case nga na-record amo ang Antique kag ang Gimaras Action Fred ang aklan gani iya 5, 6 ang Capiz, ang 8 ang Bacolod City kag 17 man Action Fred ang Iloilo City. We don't know pa kung ano ang natabo kung nag-72 niya ang probinsya sang Iloilo. Pero ti Action Fred sa bugos nga riyon size mayara na gid lamang sang 883 ka aktibo nga kaso out of 22,544 nga na-record na Action Fred since March last year. So, pero sa share to na Action Fred do kay Negros excuse me, ang Negros Occidental Action Fred naglambot na sa 6,549 kag ang syudad sang Bacolod naglambot iya sa 5,702 Action Fred ang na-record nga COVID-19 cases. Pero ti gulugagmay naman lang, jutay na lang Action Fred ang ma-record nga mga aktibo nga kaso. May ang balantayan ng Action Fred ang ining mag-asawa lang man to sa banwa sang Pontevedra nga naghimutig Action Fred sa matudtuod nila nga ginhalinan. Ti halin sila sa London, nagdeklara sila yung LSI sa banwa sang Pontevedra, ulihin na nga nasumay nga ROF sila kuntani. Kay ti actually Action Fred gani may taga Sarabiahan noon man niya taga banwa sang EV Magalona nga nakaupod jid sa flight sang atong una wala Action Fred nga Pinoy nga nagpositibo sa UK variant sang COVID-19. Sa 3 ka RT-PCR swab test negatibo ini siya Action Fred. So wala sang dapat ikakulba man ang syempre una-una na dira iya kagalingon Action Fred ang iya pamilya ang LGU man mismo nga nagtatapgilin si Action Fred kag ang iya dira nga mga kaingod kag iban pa nga mga kilala kay amo ni Action Fred ang balantayan subong kay may vaccine na pita para sa COVID-19 nagtuhaw man na iya ang mga UK variant kung nagkalain-lain pa Action Fred nga mga variant sang COVID-19 diri man sa aton. Dito kadasig lang dan Action Fred no do kabalo man sila magsakay eroplano kung ano pagkabutang kung ano nga sitwasyon nga matultulan man nila ang tawo Action Fred ni ila sini target. Tikis able mambal ang although mayara na sang 33 kapungsod diri Action 33 kapungsod Action Fred nga tagaan sang travel ban nga pasulod diri sa Pilipinas tiyamak mo na kalusot na sa gihapon inang isa ka lalaki Action Fred nga halinman nag-travel halin sa UAE siya actually Action Fred apang nag-positibo siya sa UK variant ng COVID-19 do hindi mo Action Fred no itsindihan man ang nakatabo kag January 21 days 22 days pa lang Action Fred since umpisang tuig 2021 kadamo na sang nagkalatabo. Isa pag Action Fred ang kagabi kay ang Davao Action Fred gintayog sang 7.1 magnitude nga liog Action Fred. Amo gani? Grabe Action Fred mo kay sa Davao naman no? Yes, Action Fred, correct. Specifically sa Jose Abad Santos
Davao Occidental. 116 kilometers ni Aksyon Fred ang kadalumon, 7.1 magnitude nga linog, mga alas 8:23 pero nabatsyagan man sa mga katupad o kung kaiping ng mga syudad kag Banwa mo Aksyon Fred ining 7.1 magnitude nga linog nga nag-igo sa Jose Abad Santos. Ang General Santos City Aksyon Fred nakabatsyag sang intensity 5. Ang syudad sang Davao intensity 4. Intensity 2 naman sa City of Bislig sa Surigao del Sur. Kag may mga naglain-lain pag Aksyon Fred like sa Sarangani, intensity 5 man. Intensity 4 man Aksyon Fred sa Alapel, Coronadal City, South Cotabato. Intensity 3 sa Gingoog, Misamis Oriental, Surigao del Sur. Intensity 2 sa Cagayan City, City of Surigao, Aksyon Fred. Kag Eastern Samar. Ti kabay pa Aksyon Fred nga tubtob subong adlaw. Ti padayon pa man nga kumbaga operasyon man sa aton sini nga mga otoridad sa pag-secure man sa aton sini nga mga ka-aksyon, mga kauturan dito sa mga lugar kung di nag-igo ining linog nga safe lang yun sila Aksyon Fred. Grabe ang imbukada sang tuig 2021 kag tido na mo gani naka-notice Aksyon Fred no actually pag-post ni sa about sa linog damo nag-post nga mali lang ato permi nagalinog sa una kumbaga mamanol ka Aksyon Fred bisan gamay lang nga linog oops do nagtayog naman do nagtayog tahaw do kadugay na wala nagtayog pero subong do normal lang sa iban nga lugar actually gani Aksyon Fred kung tanawon mo ang iya ka DOST ang iya ka Fivox DOST Aksyon Fred nga Facebook page adlaw-adlaw actually may ma-record man nga linog pero hindi man tuman ka baskog Aksyon Fred pero ti makabatsa gani isang intensity 3 to pasaka na Aksyon Fred do nagalingin-lingin na ulo sa mga tawo. That's why nga makuha gid balang ila sini nga attention man pero ti amo nang panumdum naton sa aton si mga ka-aksyon nga stay safe lang gid sa tanan nga oras kag dako man ang bulig Aksyon Fred sa mga ginapatigayon man nga mga nga mga drill bala sang aton sini nga mga like sa BFP Aksyon Fred kay para pag-abot sang tion sa mga kalamidad kabalo na ikaw sang imo sini nga buhaton kay not all the time hindi iya 1:1 ang ratio Aksyon Fred no sang mga rescuers kag sang mga tawo kis aya 1:50 do amo pa nagurong pinaka-minimum diri man sa aton. That's why nga ikaw mismo dapat kabalo ka man sa imo himuon. Kaya ang ibang Aksyon Fred kis I share ta na lang nga kung may mga drill gani abi patuman ang mga ipatigayon ang mga nagkalain nga ahensya sa gobyerno, specifically ni mga BFP, mga rescue groups Aksyon Fred, mabasa na dito na mag-participate kay malipatan mo managyapon nga tion. Pero once nga maanad ka na gani kagatido ang adrenaline mo dala na dala pag sa sistema Aksyon Fred, kabalo na ikaw sa imong himuon para hilway ka man sa katalagman. Pero going back the Aksyon Fred sa syudad sa Bacolod, Aksyon Eden, Aksyon Fred. natingala lang ako kanutar ka pila naka-asod nga linog ang aton report. Ang ginaigo sang linog ang Davao no? Gani Aksyon Fred. Nga lablakos na. Actually bisan mga previous Aksyon Fred. Kag ang mga pagbaha man ni Aksyon Fred no, do wala man gapalupig kumbaga ang didto sa bahin sang Mindanao. Amo gani. Pero gani mga sulog-sulog lang ni Aksyon Fred sang iban ha. Nan kay ara dang sentro subong. Hindi amo ha. Sila na yung nagambal ha, nabasa ko lang Aksyon Fred. Kasi mambal sila nga, si Aksyon Eden, gito nagambal. Magdugay-dugay, wala ba ipatawag ko wala sa Office of the President. Mas mayo, gid kung ipatawag ka ko niya, tubang ka kay Presidente Duterte. Exclusive interview dayo, no? Oo. Kaga pulo pangilaya niya ka. Kain. Kabalo pa na sa magpangilay ha, okay. Lupiyo. Ay, antes ka magpadayon, Aksyon Eden, ari na yun, explicare ako, kundi may eleksyon ang Negros Press Club was. Mabati ko, mapapili ka presidente, hindi? Hindi man Aw!
Hindi pa Action Fred. Oh, pero treasurer. mapapili ka. Yes, Oo. So, sa Ikaw Action pa naman. Radio pila? Duwa lang kami ni Action Boy. Okay. So may bago nga mga pagsulundan, no? Oo, Action Fred. Di amat-amat lang to kadto, pero buwas sa aton sila yung mga kauturan man. Kauturan. Buwas pwede sila Action Fred ka kadto dito makaboto sa Negros Press. Oy, nadula siya. Negros Press Club ng eleksyon ang ginhambalan, gulpi lang nadula si Aksyon Eden. Aber, saylo kita sa special communication. Hari na siya. Nagbalik na siya. Aksyon Eden, come again. Yes, Action Fred, Negros Press Club nga building, pwede ka cast votes halin alauna sang hapon hasta alas 5 sang hapon, Action Fred. New normal man niya. Kahit dapat Action Fred, buwas nga adlaw may General Assembly kita tanan nga katapos ang media diri sa Negros Occidental ugaling bangod sa syempre health and safety protocols, Action Fred. Ngayon patuman sa aton sining otoridad. Pagti kita mismo Action Fred, hindi naman gusto nga kita pa ang magtuga man sang issue kag kita man yang nga mga nagabalita nga hindi pwede kita man ang malapas ang sina nga mga rules. Correct. That's why nga ginpaiway the Action Fred ang General Assembly pero may ara sa gihapon sang eleksyon nga matabo para kung sino naman ang mga nagakadapat nga mga lideres nga magpungko dira sa NPC para sa ikamayo sang bugos nga katapos ang media diri sa Negros Occidental. Ang Action Fred ang ibutang man dira, okay? Okay Ay, Good. Action Eden, Yes? may nagtamyaw diri kay Action Boy Duran birthday karong adlaw. Yes, very happy birthday! Action Renato. Ba. Renato na sa... Kompleto gina. Renato Boy Duran. Happy 75th birthday! Pila? 75. Ano si Presidente Rodrigo Duterte? 75 na nabala si Action Boy do. Grabe, hindi lang obvious Action Fred, no? Sa iya, sining nga kwan, nga chuka, bala. Siyempre, happy-go-lucky mo. Si Action Kambot Boy, silingon diba? Action Eden, karon nga aga, mapuno pagkaon ng Action Radio. Amo gidi. Puwerte. Given na na Action Fred. Pero ti kung si Action Boy, 75 na, ti ikaw guro mga 100 pila ka naman? O, ba. 105 ah. Ang idagan numero gila na. Oh, di ba, Action Fred? Kabalo ka mo mga ka-action, si Action Fred ya, kugihan niya. Sa, kung sa ano pa, kung sa diri pa sa aton sa Ilonggo, habulin. Ha? Ay. Ba mo. Basi Hindi lang- kutso-kutso. Hindi makita na nila. Action Fred, may ara ko to gani nakita bala na sugata nga listener no. Nagambal siya nga gusto niya ka makita. Oo. Aba ko, okay, pwede na si Action Fred, bisan danya pa ka na sa pagtulog mo, pwede kid. Ay, damak kalain. Hambalya, galing kay ti, basi hindi siya luyag sa akon magtupad. Amo ko, ano yung problema? Sa Action Fred, gusto ka paligo ka lang. Ay. Ay, nasa problema. Okay naman to Action Fred, kwanta ka to, itudlo ta ka to din to. Ay, hindi na. Ngaw? Balo ka sa una, sa binubin pa ko, daw, luyag ko mga luyag sa babae. Ambot ka nga, pag-abo ko sa edad nga muni, gusto ko na lalaki. Ay, kailangan! Doon naglain, pati sa Jo! Si sa Jo sa langga, oh! Action Fred, may tsansa ka pa. Pwede pa man guro mabulagan mo ni Sarah. Kalay! Pero mas ang ayan ka mo na Action Fred. Kung di naman yun ang gusto sa imo nga tagipusuan, Oo. wala gini isang problema. Upod ta. Ay. Ang lalaki. Pati joke lang, Action Fred. Pero anyway, Action Fred, diri syudad sa Bacolod, kabalo naman kita may 650,000 doses sang vaccine, Action Fred, nga gin pa-reserve na to danay pa-reserve, Action Fred, si Bacolod City Mayor Bing Enerdia. Halos mga 55% or sobras katunga, Action Fred, ang pumuluyo diri sa syudad ang mabakunahan. So kabay pa nga maabot in Action Fred no kay we believe
ang procurement sin Aksyon Fred, government to government, national government, pakadto man dito sa kompanya gid sang Pfizer, mambalang sila guro nga, syudad sa Macolod, ang inyo 650,000 diri nga order, ari na, kuhaan nyo na de. Kaya pala ligba naman Aksyon Fred, ang kuha na, ang bulutangan sang vaccine, kaya ti dapat tugnaw nga lugar ang butangan sina, para hindi man madula ang iya sina nga pagka-epektibo Aksyon Fred. So kabay pa, mangin madinalagon kita sa gihapon sa away sining kontra COVID-19. Kapasalamat kita Aksyon Fred, nga halin Marso nagligad nga tuig, iluway kita ya sa ginatawag nga COVID-19. Sa aton sining mga ka-aksyon, panumdum lang dapat, especially with Aksyon Fred sa aton sining mga LSIs, mga APOR, ROF, kag OFWs, please lang, tani magpanugid man sang insakto, magpanugid man sang tuod nga mga detalye para mahapos sini sa aton sini nga mga otoridad, nga especially abi mag-contact trace, mag-locate man sang inyo sini nga mga nalabayan pa nga lugar para kung inali nagpositibo kamo, hapos na lang tap naon ang virus. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw kay DTX 500 observation report halin sa Patrol Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Kamusta na? Si Aksyon Boy Duran, birthday karon nga adlaw. Ginapaabot namon nga mapuno naman ang misa karon nga kaagahon. Porte, no? Biyernes karon nga adlaw, ano ang inyo pamahaw karon nga aga? Abierto naman ang mga merkado. Daw kadamit kaon ng ginatan nga langka bla, nang tinuktok ka langka, gatan mo, saktan mo baboy bisan isa na lang ka kilo, sos, batuan, paitan, abaw sa pagkanamit. Daw mo nang ginapulo pangita sang ginhawa ko karon nga kaagahon. Tapos may sinanlag ka bala ning gagmay nga ugabalingon. Namit, no? Kiaran mo sa sibuyas Bombay kag kamatis bala. Tapos pula nga itlog, ay kung may mga arthritis ka, tuhaw gidayon. Kalain sa pagkanamit ipamahaw karon nga aga. Morning na una nga hotong sang aton roll call karon nga kaagahon. Aga pa kadamo na sila, kay Ronnie Sidayon, kay Monique Steven, kay Rowena Castillo de la Cruz, kay LJ Guillermo, kay Edward Estranuba Francisco, nagamonitor sa Makati, kay Jore Montiliano, sang Vista Alegre, kay Marilo Trabilla Catinoy, good morning, kay Angela Liarte Gayondato, kay Jimmy Lopez Murata, si Banisa Mayo, are. So, good afternoon kuno. Dito sa ila sa Minnesota, hapon, nagatamyaw siya. Kay Aksyon Boy Duran, saya kaadlawan karong nga adlaw. Kay Laibiber Salapante Francisco, kay Ganghe Isgio sang Switzerland, Tagala Carluta kuno, good morning. Kay Lito si Condes sang Kingdom of Saudi Arabia, kay Aida Alunan, kay Pinayaon, good morning. Kay Papa Tags Pia, kay Miri Susan Elizabeth Goles, kay Jocelyn Abuan, dira kay Jacqueline Bayuna,
Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Labre Princess de la Piña, ga monitor sa quiet, tugnaw ko no. Ba? Kay Cory Bidaha, kay Milili Oligo, ari siya. Kay Lorito Armas Bidaha, subong man, taga Narawi, sinigaran gali ni siya. Kay Banisa Mayo, Banisa, good morning. Dira kay Runa Rihida Trababa, ari siya. Aga pa, Runa, good morning da sa pamilya mo. Kay Moon Lisay, uy, kay Becky Oliveros Managit, good morning man. Kay Dilia Liabe, good morning. Una nga hutong ina, sang aton sini roll call, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Sa mga plantador, good morning. Ari ho, kung mabudlay ang pangabuhi, ang aton produksyon mahina, aber, ang aton panugyan karong nga tuig gamit kamo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique complete fertilizer of di lang sang 2 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kagdugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang inyo tubo. Ipaluap ninyo sang anom ka unique kag 2 ka urea kada hektarya. Tonelada garantisado kag purisa maayo. Tungod ang unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patamis, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa acidic nga duta. Gamit na sang unique complete fertilizer, mabakal sa Gold Star Farm Trading, Kabangkalan, Payao, kag mga suki nga agri-supply. Sa dugang nga kasayuran, pakigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamot, testingan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Core, bamong kumaga-bloom. Charm Fat Core, gamit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Bayo nga ka-bloom sa kahamot. Charm Fat Core, bamong kumaga-bloom. Charm Fat Core, gamit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, Para sa heavy-duty nga hunugasan, mag-Smart Dishwashing Paste. bawat mahig. Smart dishwashing. Smart, linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May doble nga tanggaling formula. Solid magkakas ang heavy-duty sebo sa kalaha kag kaldero. Solid man magkakas ang bacteria. Gani, number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura, ang bango. Sakura, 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 ang pride ko. Blooming ng labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ng labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Munig da kay Mar Villalon, kay John Pladoce, sang San Miguel, La Carlota. Subong man, dira kay William Gallego Hilangre, good morning. May lang nga pag-monitora, tagsagid kagkagahon. Dira kay Engineer Mungkada, kay Judge Snap Diamante Gabugtaw na ni, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Si Pare Remias Arroyo ga pangapin na ni, kay Roy Marino, si Raul Alibugas dalong guro galadlad na ni sa iya pamahaw. Dira kay John Hidalgo sa Manapla, good morning. Kay Pare Erning Hurilyada, kay Marvin C. Ba, good morning da sa imo.
kay parang istoy querido. May lang nga pagmonitor tagsagid kakaagahon. Sige, areglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Uy, karong nga adlaw Biyernes, may ara sang instalasyon na, sang imahen o kon estatwa bla, sang Our Lady of Fatima, kag Lady of Lourdes, nga officiate ni Bishop Patricio Boson, karong adlaw, pitsa 22 Biyernes, alas 3 ang takna karon sa hapon, kag pag-aasistiran ni Mayor Ebilio Bing Leonardia. Ang relocation site arada sa public plaza sa area nga ginapanagiyahan sang Diocese sa Bacolod. Kaysa una, ang lokasyon niya aramanda sa area pang ginapanagiyahan niya sang city government. Si Father Greg Dere sa Diocese sa Bacolod, kag Attorney Juan N. Orula Jr., city consultant, kag amo ang naga-koordinar sang among proyekto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Sa aton mga kauturan, mati kamo mayo, kadto kamo dira sa Life Extension Clinic kay may libre nga medical check-up. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata. Ay, maarangkada kita. Taga Himamaylan, good morning. Kay RJ Campos Padpad, good morning man. Kay Lincoln Emperado Indico, good morning. Sa Silay, naga-monitor siya. Kay Risa Alvarez, good morning man. Nagapamati man siya sa Minnesota, USA. God bless ko no. Risa, good morning. Kamusta da? Bugnaw man da? Sige. Daw tawhay na da ang pagpungko ni Biden. Kay Juna Lozana, good morning man. Nagamonitor siya live sa Kuwait. Time check ko no. Alas 11:30. Sige. Ariglado, morning sa inyo. Medyo, kuan lang mulo monitor lang Kay Hanji Yu, good morning. Kay Imbong Jucampo, good morning man. Kay Bong Bill Rure, Junior, good morning. Si Utay Benedicto, ari na siya. Naga-monitor na siya. Karon nga kaagahon. Ano ang pipila kadalagko nga mga balita kag mga isyo ngaton talakayon para karon nga aga. Si Vice Presidente Leni Robredo, siling niya, okay Ako willing ko magpabakuna sa publiko agod madula ang kahadlok sang pumuluyo. Reaksyon ini sang Vice Presidente
Pagi siya spokesman lang nga si Barry Gutierrez. Kay man, ginhangkat siya ni Senador Bungo nga si Robredo amo ang una nga magpabakuna agod maghatag kumpiyansa sa publiko. Pero tining dipinsa ni Bungo, no? Kay Presidente Rodrigo Duterte. Kada lugar o kung diin man magpadulong, maglupad si mga pungsod, si Bungo upod porte, no? Suno sa report, silinsang Vice Presidente, una pa lang nga simana sa Disyembre, nagdeklarar na ko nga magbabakuna sa publiko. Agod i-encourage ang mga Pinoy nga magpabakuna. Nya sa iban nga pungsod, pareho sa Singapore, Indonesia, ang nagapanguna nga opisyal sa gobyerno, amo yang una nga nagapabakuna agod ipakita sa publiko nga safe ang bakuna. Galing si Presidente Rodrigo Duterte, pag tuhawgin nga ara ng baksin, niya kung ara na una ako nga mapabakuna. Pagkatapos nga daw maabot ng baksin, niya paulihi lang ko. Unahon talang ang mga frontliner, senior citizen, kag iban pa. Sang ulihi, siling ni Roque dipinsa niya, hindi kompiliton ged, mapabakuna na siya. Nagligad nga si Mana, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga si Presidente Duterte mapabakuna. Close door. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Okay. Standby ka mo dira, hindi maghalin, balikan ko pa kamo karon dugay-dugay. Unahon ko lang ining aton paid program. Okay lang? Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian
kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagkain nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Barangay Robles, La Castillana, sa Cortillo kag Oliveros family kuno. Good morning, bawari siya. Ako, Maldita. Sa Hong Kong ini siya, naga-monitor. Kay GBL Luntayaw, kay Alex Muntisa, kay JC Sorita, good morning lang. Sige, opod kita. Karon nga kaagahon. No, sa DTI Pigado, taas ang balaklon. Daw maayo to ang suwestyon. Kahapon ni Senadora Amy Marcos, nanawagan siya
sa tanan nga local government unit nga i-promote ang home gardening. Agod makapian-pian sa pagkaon labi na sa may manubo nga sweldo kag wala trabaho. Ako upod ako dire sa suwestyon ni Jaime Marcos. Nya wala man kita ginakulang binhi. Kapisan lang ang kapital. Tanom kita utan sa aton ugsaran. O kung ang iban gani, ginatanom sa masitira lang. Mga balunggay, pitsay, sitaw, talong, okra, kamatis, kag iban pa. Nga kung daw pigado, gid may harbison ka bala. Hindi gani, sagod ka sapat, baboy, manok, kanding, pato, bibi, iban pa. Sa ugsaran. Ang panawag ni Jaime Marcos ni Purpose, Plant Program. Ang iba niya, may mga plantita, plantito, ang inatanom niya, mga misitas, tao, mga rusas, kagiban pa. Iniya sa may mga mani-mani, no? Kita iya nga mga imol, amo ning dapat tasundon. Hindi ka magutman kung pisan ka mo. Sa ugsaran mo, kami jutay kada nga ugsaran, tamnan mo na siya sa mga utanon. Pag-abot sa tiyon nga daw medyo ipit-ipit, gid. May bisaya ka nga manok, may gulgulan ka. Sabawan mo, may kapayas ka, may balunggay ka, dato na, kampyon na ang pamahaw mo. Amo nang siling bla ko mapisan ka, wala gutom. Ako yung kapati kus ni. Labi na gid sa may mga ulog saran gawa. Namin ni, kung may mga ara da luti nga daw, wala pa man maistaran gid, pangabayo mo tagiya, bitamnan ko ni, temporaryo. Kakason ko lang ni, kung patinduga mo na balay o kinahanglan mo na. Amo na ya, kapisan gida. Gapati ko ya kung mapisan ka, hindi kagid magutman, no? Amo na blang siling ko, kanugon sang inuras mo. Amo na blang siling ko, ako pag-abot ko di, halin sa programa ko, La City, pag-abot ya sa balay, wala ya dayon pahuway. Was-was ka dayon, ala pamunyag, kon gaulan, makapahuway, panilhig, tigang, luto sudan, tanan-tanan, nga madakpan nga trabaho, ginatrabaho, para bulubalhason. Tipitik sintas, pagkatapos trabaho, pilakadlaw, tanom ka na mga utan kag iban pa, pagpanubo ya, enjoy ikaw maglantaw, nga nagatubo ang okra mo, damo bunga, may mga kamatis kada, may mga balunggay, amo ginaya sa ugsaran mo. Kita mo kung magtula ka isda, hindi ka na magbakal sa merkado, puli ka na yun, kaya kumplito ka na mo. Ang baklo mo na ito, mga batuan na bipaitan. Di ang araya, may mga balunggay kang tanom, kumplito ka na sa mga utanon, dira kan lang mang mo po harvest. Kag sigurado pa, kay imo gintanom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. O sa panahon sang pandemya, krisis ba o pangkalibutanon gid? Kung wala ka sinuptan, panghakroy kagid. Ang aton mga mangungumat, yan mo ng problema nila. Plus, masyado ka barato sang baklanay, sang umay ba o porte. Ari ho,
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Iya namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampikan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sa ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang Bergiti Sonda, good morning lang. Uy, kapi-kapi ka mo anay. Dr. Alfred's Green Coffee. Kay makabulig ini paalerto sa inyo lawas kag paminsan. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na diri kita mga balita naton sa porsa sa aton kapulisan hipis ang Police Station 3 na panginwala sa mga akusasyon sa ilagindakop sa illegal gambling sa Barangay Mandalagan. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginpaginwala ni Police Major Richard Pajarito ang mga akusasyon sang siyam nga nadakpan sa illegal gambling operation nga ginpatigayon sa tuong Enero 19 sang hapon sa Buri Road, Porok 13, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Ang aligasyon, Aksyon Fred, sa mga ginpangdakop nga hindi sila ang ginpahapa kag nagpalupok sang armas lutang si Police Senior Master Sergeant Alan Bilmi kaupod sa kay Police Staff Sergeant Paulo Angelo Kimson. Pagkatapos hindi sila ang ginposasan kag gindala sa police station kag didto ginaligar nga ginpangkuot isa-isa ang ila sila nga bolsa nga sa diin sa blatter entry, Aksyon Fred. 3,000 pesos lang ang na-recover nga pataya sa Hampanga Villiard. Apag may mga akusasyon, Aksyon Fred, sa duha ka pulis nga nadakop nga masobra 11,000 pesos ang nakuha nila nga kwarta sa mga bulsa nga ilagin pangdakop. Nga gipasakaan sang kaso nga Sanday Richard Bunda, E.G. Generoso, Miles Pidalino, Grenel Alito, Mark Olvido, Aljon Dinsoy, Soler John Trinidad, Efraim Viene, kag Raymond Libuon nga mo ini ang ipasakaan sang kaso nga paglapas Presidential Decree 1602 ukol illegal gambling. Yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 3. Wala man na reklamo dari sa aton dik. So lang na kay tinundakop sila mo ng mga terasturya. Wala man. Kaya ang aligasyon ko sa sang mga gindakop to nga kuno nga ang ginpahapagin sila, ginpalukpan sila, kag ginposasan sila do mo na sila. Ate daw isupi naman na sir nga pantete kadamo sa ila kung hindi mo sila pag sign off lang sa waron man makalalagyo man kaya mo itong papasok kung hindi sila kadalagan kung madalagan sila mo malagyo gede kasi ginaambalan sila nga apa sila or ma-drop sila kung gagapati sa ating operatiba mo na ang aligasyon ng isang police natin kung sila magpati sa ipapa sila. Necessary gisin ng police mo sir magpalupok gito mo na bla? Hindi man sir hindi man wala man dirigilin ng reklamo sa ating sina. Tapos sir may mga aligasyon pa nga ang ibutang sa blatter 3,000 lang pero ang nakuha daw more than 11,000 ba sir do mo na? Hindi allegation lang sa mga tao sa tuwali ang nato dito nga gasulugan na dugay nang na-monitor may mga kapitalista bla kumbaga may ara sila nga tirador nga ginadala kag ipustahan na nila so dalagko na mismo ang reklamo mga residente ang das palibot kay kagahan na dakan ko dahod na wala nang obserbang sa ating protocols. Action Fred, si Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 3 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na kay Boni Pabalinas. Good morning. Ba birthday ko no sang iya unika iha nga si Christine Joy Pabalinas. Happy birthday dungan kay Aksyon Boy Duran ba. Kay Jerry Garde, kag kay Miriam Panagiton. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Makay ganal nga nagahiwat sa iya kaadlawan sa Cagayan Valley. Happy birthday lang na. Kay Arnel Cojin Camisora, good morning man. Nagamonitor siya sa Toronto, Canada. Kamusta da sa Toronto, Canada? Tugnaw man. Kay Christian Rua, good morning lang. May man nga pag-monitora. Kay Jason Alegria, mayong aga lang. Kay Victor Tugap, morning man. Ari ho, sa aton mga kauturan, mayo ini nga balita. Kay sang una, kung may mga bukol nga magtubo ining tumor, bukol sa baga, goiter, kag iban, pag inapaoperahan dayon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dali lang, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 35-34. Una nga bula, resulta, 35 kag 34. Second draw, ikadua nga bula, 21-2. Ikadua nga bula, resulta, 21 kag 2. Third draw, ikatatlo nga bula, 31-3. Ikatatlo nga bula, resulta, 31 kag 3. Rekta na lang kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 649 kita jackpot 24 milyones 253,699. Ari ang kombinasyon in any order 15, 39, 19, 3, 46, 26. Resulta sang 649 15, 39, 19, 3, 46 kag 26. Sa ilo kita 642 jackpot 17 milyones 20,138. Kombinasyon in any order 32, 1, 10, 6, 41, 35. Resulta 6 por 2, 32. 1, 10, 6, 41 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kalintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Bishop Emeritus Vicente Navarra kag sa iya utod nga si Eduardo Malaka sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday kita. Kay Rosalie Anturin Nabales Rojo, good morning man. Kay Miriam Panagiton, kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan sang San Enrique, kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Cathy Beer, good morning. Subuman kay EGB Laho. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, police visibility dapat mabakoron bisan pa may pandemya. Mensahe ni Gobernador Lacson sa mga kapulisan sa traditional New Year's Call sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. ang pagpabakod pa sang police visibility sa mga banwa kag sunod ang isa lamang sa mensahe nga ginapalabot ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga kapulisan sa Bogos nga probinsya sa ginpatagayon nga traditional New Year's call sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial kahapon. Suro sa gobernador, importante ang pagpatrolya sa mga kapulisan subong mayara gihapon sa COVID-19 pandemic. Agod masiguro ang kaluwasan sa mga pumuluyo, hindi lamang sa peace and order, kundi pati na sa sading ginakabalakan sa gihapon nga COVID-19. Ang New Year's call gintambugan man sa police director kasi police Colonel Romy Palge kag mga chief of police sa mga banwa kag syudad sa Bogos nga probinsya. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiruboy. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 5:36. Mga blatter entre pagkatapos ini. Cellphone Plus. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa Good Morning Man, dira kay Apple Alvarez Tade, subuman kay Angela Liarte Gayon Dato. Sige, good morning dira sa inyo. Dire kita, mga balita naton sa City Hall, Mayor Bing, padayon ang negosasyon sa iban nga vaccine manufacturer suno kay City Administrator Imang. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Bayag Aksyon Fred, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga padayon pang naganegosyar si Bacolod Mayor Bing Leonardia iban pang mga vaccine manufacturers sa siningang mga tinion pagiman sa League of Cities of the Philippines sa LCP sa diin si Leonardia ang nagapungko bilang Presidente Aksyon Fred. Kung madumduman ang Bacolod upod ang DOH kag AstraZeneca ang una na nagperma sa kasugtanan angot sa pagbakal sang 650,000 doses sa bakuna Aksyon Fred. Ginpahayag sang City Administrator nga base sa 2020 nga datos yara sa 613,000 Aksyon Fred ang populasyon sa Bacolod City. Sa sininga numero Aksyon Fred, ginabanta ni ang nga 180 to 200,000 ang mga kabataan nga hindi malakip sa vaccination program kun AstraZeneca ang pag-ausaron. Bangod ginahatag lamang ini Aksyon Fred sa mga 18 anyos pasaka. Sa City Administrator sa tion nga magkulang ang pagbakal sa Bacolod City nga 650,000 doses Aksyon Fred. Ang gobyerno nasyonal ang magabakal man para sa mga kulang nga bakuna sa mga LGUs. Para kay ang hindi man masigurado tanan Aksyon Fred nga tanan nga mga persona sa syudad ang mabakunahan, bangod initanan na ang voluntary lamang kag hindi mandatory. Mayor Bing is still negotiating with other vaccine manufacturers paagi sa LCP, sa League of Cities of the Philippines. According to the vaccine czar, si Secretary Galvez, ang himuon sa national government kung anong kakulangan sa local, kung ano lang masarangan sa local government, kung anong kulang punan ina sang national government. Nabatian si City Administrator M. Ang halungan gid naton ang ating nga ikayong lawas agud malikawala mga masakit. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon, Dale Salazar. Una, sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Si ang ilalyarte gayon dato, ginatamyaw ang iapo, Zen Bander Steven Nanyes. Apat katuig. Kay Alma Agravante Sabater, good morning. Kay Bia Jonathan, kag kay Noel Amar. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang. Aro binalbagan, mabalik kami pagkatapos ini. Aragay! Kasakit gisang Tinatawag nilang new Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan.
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Tapos, kag kay Virgo, September. Oy, Evergreen Herbal Capsule gamitan ninyo. Kita pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden! Action Fred, naglamot naman sa 8,160 pesos na balor sa ginasuspetsuhan Cebu. Ang nakuha naman sa duha ka mga persona, o kung sa isa Action Fred, duha ka persona Action Fred sa bypass operation, naging patigayan naman sa kapulisan sa Barangay Estefania, Ciudad Sang Bacolod sa Cityville Subdivision, ini kagabi Action Fred. Ang nadagpan ang ginkilala kay Edgar Lapitan, legal ang edad kag residente man sa nasamit nga lugar, kag ginakabing nga street level individual, kag nadagpan man si J. Lloyd Nobaton, nga residente sang Block 14 Cityville Subdivision sa amuman nga barangay kag syudad. Nakuha sa mga suspetsado ang tatlo ka sachet sa ginasuspetsuhan Cebu kag iban pa nga drug paraphernalias. Ang mga nagkalagpan ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 4. Balitaan sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Ba si Georgien, no? Siling ni Georgien, happy birthday ko, no? Kay Aksyon Boy Duran. Kita mo lang na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero,
nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. #SafeWash with Safeguard. This time check is brought to you by MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Morning lang kay Barangay Captain Emilda Hamero Bambonga. Good morning, Kap. Kay Chow Estrabon, bilited ko no nga pagsaulog sa kadlawan kay Onyo Kabatak, sang Himamaylan, kay Lisa Castellano Parungaw. Good morning. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita sa birthday boy, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! May TC ang alkalaan nga Manila Broadcasting Company.